Sa number 4, 3rd District Congressman Javi Benitez nagpatigayon siyang inspeksyon sa mga flood control projects sa 3rd District. Sa iya paglibot, wala siya sa ghost project nga nakitaan pero may 3 ka mga nagkalaguba nga proyekto kag ini ang ilagay inspeksyon ko po ng DPWH sang Domingo sang hapon. Una, ang 93 million pesos nga flood mitigation structure sa Malugo River sa Barangay Pasil, Ibi, Magalona nga may kalabaon nga 900 meters ang natapos adtong 2019 pa. Pero may kapin sa 20 metros nga porsyon sini ay naguba kag luyag ni Benitez nga kayuhon sa contractor. Ang 96.5 million nga flood control project sa Imbang River sa Barangay Hawayan sa Silay City ang natapos ng 2020. Ang tubig diri ang wala na nagaagi sa sulod sang Tamborong. Ang flood control project naman sa Minuluan River sa Barangay Zone 14B sa Talisay City nagakinahanglan sa dredging. Luyag sa kongresista nga kayuhon ini sa contractors kag kung napaslawan sila, hindi na sila maka-intra sa bidding sa mga projects sa 3rd District. The damage is about 20 meters total and their estimate sa ilang cost is about 300,000. So no cost to the government na dapat ang contractor makayo. So when ka ma-start ang pag-guide? As soon as possible. May deadline kung pila ka months or ano pag-guide? Weeks, dapat in weeks matapos na. Once it's done, i-report mo natin sa inyo. May ibang flood control